Pero tuig 2023. Aksyon! Radyo! Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Aksyon! Radyo! Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal pagtalakay sang duha ka panalgan sa Kongreso angot sa Negros Island Region, mga kasuguan sini ginalauman ni Congressman Dino Yulo matigayon sa nahauna nga bahin sang tuig 2023. Bacolod, maghatag 3 ka milyon financial assistance sa organizer sang Bacolodjat Festival 2023. Simultaneous duning obrang spinning kag o-taking sa mga bago gin-promote nga second level officers ginpatigayon sa PRO6. Paglutang sa security guard sa Barangay Takuling padayon pa ginausi sa sang kapulisan. Trabaho bilang security ginalantaw motibo sang insidente. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpahayag sang opisina sang Civil Defense o kon OCD nga pulo ka tawo napatay bangod sa epekto sang low pressure area nga nag-igo sa pila ka mga riyon sa pungsod humalin Enero 2. Suno sa ginpagwa nga datos sang OCD karon nga adlaw, may dugang nga 4 ka tawo ang napilasan tungod sang low pressure area. Base sa report, ini ang nalakip sa mga riyon sang Calabarzon, Mimarupa, Bicol Region, Western Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Davao Region, kag Bangsamoro Region. Makita sa report nga halos 292,000 katao o kon masubra 69,000 kapamilya ang naapektuhan, lakip na ang masobra 3,200 katao o kon 784 kapamilya ang gin-evacuate. Suno sa OCD, ginpahamtang sa state of calamity ang banwa sang tubod sa Lanao del Norte. Sa bahin sang balor nga kahalitan sang infrastruktura sa bugos nga pungsod nagapabilin sa masobra 153 milyones. Samtang kahalitan sa agrikultura nagdangat sa 111.7 milyones. Mayara 487 kapamalay partially kag totally destroyed. Payag man sang OCD nga 11.9 milyones pesos nga balor sang assistance ang nahatag sa mga nahalitan. Porte, no? Amo-amo lang ni siya ang padayon nga pagbubo sa ulan, pero ang halit niya di hamak. Porte ang halit sa palibot, baha, landslide, kag iban pa. Amo na siya ang ginasiling naton halit nga hindi naton mapunggan. Ang ulan iya wala sa makapugong sina. Ang bagyo wala sang makapugong sina. Kay kinaugali ina iya. Nga tagsa katuig may sobra 24 o kung 24 ka bagyo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. Kag bangod sa pagkulokambyo sang panahon, wala untat na pagbubo sang ulan, mga low pressure area. Hangin amihan, amo ini ang nagadulot sang wala untat nga pagbubo sang ulan. Bisan dire sa Bacolod, mabatyagan naton kag probinsya sa Negros Occidental ang wala untat man nga pagbubo sang ulan. Amo ina nga ang aton mga kauturan dapat extra gid nga paggalong. Mabudlay na nga maigo kita sining padayon
nga pagbubo sang ulan kadelikado no. Abi naton ang ulan okay lang pero kung magpadayon adlaw-adlaw makatuga ini sang baha. Amo ina nga ang palibot sa Bacolod subong makita nato kun gitaas sa tubig. Ang nagalutaw subong puro basura. Bangod wala mahakot sang IPM ang mga basura nahimo saya nga dekorasyon sa baha sa mga dalanon. Amo inang siling ko gidaw nga nugay kita pasalig nga may ara baklag kuno uruton. Si Maria Pebla nagpalayag nagligad nga si Mana ti ara subong lantawan nyo ang mga lugar nga gataas sa tubig kaya ang dekorasyon sina ang basura nga nagalutaw-lutaw nga wala mahakot. Amo na siyang dekorasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod. Purte nga ano nga klase pangabuhi ning aton nga hagad kita tinikil, hagad kita pasalig pagkatapos hindi man mapatuman. Ti anong gwaya subong? Kay naabtan kita sang ula untat nga pagbubo sang ulan, ang gwaya galulutaw ang tanan nga mga basura. Amo na siya, kalain tulukon bala, nga mag-agi kang nga galutaw basura. Grabe nga halit ang nagakatabo sa Bacolod. Kay kung tani, kung matinlo lang, nga kung ginahakot lang husto ang basura, hindi mag-amo sining sitwasyon ta sa syudad sa Bacolod. Daw nahimo sayang, ay oo, kalain-lain lang taon. May matani bla kung kataas sa tubig, nga tubig lang. Nga wala sang galulutaw nga mga basura, ang malain kay tubig na siya, taas pang tubig, basura pang galutaw. So, hindi maayo ini para sa syudad sang Bacolod. Gin pauntat na gani ang klase sa mga high school kag elementarya, bangod sang delikado sa mga kabataan na magpadulong sa tagsa-tagsa ka mga bulutuan. Amo na kung tani bala ang aton sinidiri nga pangginawi sa Bacolod. Daw kaayo sini nga syudad mo. Kung ginatuman lang sang pila ka mga ahensya sa gobyerno ang ila obligasyon. Kadako man sa bayad sa IPM CDC nga amo ini ang nagakatabo sa syudad sa Bacolod. Daw hindi mapuslan ang mga subdivision, ang pila ka mga lugar hindi mapuslan bangod ang makita mo basura nga gatangkas, hindi maintindihan. Nagligad to, pasalig sila niya. Ano muna niya ka may diferensya ang dalan? Nakaayo ang dalan. Amo man gyapon ang gwaya. Ginpasalig man ni Maria Pebla to, Tres Puentes, niyan dia. Ang baklag na urot ng ligad nga Sabado. Naurot lang tanang nga Sabado daw, wala gyapon matigayon. Ano nga klase serbisyo ini? Gin-extend pang ila sini pagpangalagad sa 4 kabulan. Ti amuning gwa sa Bacolod. Ang gwa siniya, nga hinimo niyo Bacolod, syudad sang basurahan. Hindi na gidya maagwanta ang nagakatabo subong diri sa syudad sa Bacolod. Ano nga daw wala na gana mag-ubra? Dapat kung tani, ang syudad sa Bacolod, ang mga opisyal, wala nagpalawig sa termino sining IPM nga ni. Mas timplano kung tani, nagiwat sang bidding, agod nga may bag-o kita nga manugakot sa basura, nga hindi magsubong sining kaimtangan sang syudad sa Bacolod, nga daw syudad sang basura. Ay ano nga klase pangabuhi ini. Kuno abi ginahakot lang mga dalanon nga magyan sa tao, pero nasulok-sulok ang mga barangay kag subdivision sos gabukid ang basura. Ti amo lang ta permission intulinon kita sang IPM porte. Ano abi kay ay soso ang sekreto sang pila naton ka mga utod nya balo ka nga ginakaltasan na sang pila ka ara sa syudad. Dako ang ginabuhi nila, ginakaltasan nilang IPM. Kag dito ko na-diskubrihan, suno sa masaligan nga source, nga may mga budget kuno inasala sa media. Pero ginakaltasan man gyapon sa mga tao sa likod sina. Ini mga tao pila kadlaw bumalik kan ining gaba ti man kag milisi sa ila. Amo na blang siling ko, sobrang panunto ang ginapakaon mo sa pamilya mo, intulin mo ang hindi amo nga pagpalakat, babalik ina sa lawas nyo pila kadlaw ang panunto ninyo.
Ti amo ni ang nagakatabo sa Bacolod. Ti ano na lang ni, sigihon ta lang ni. Sigihon ta lang ang tumpok sang basura, pabayaan ta lang ni. Hasta nga manimaho ang syudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:09 na. Balik ako pagkatapos ini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya. Gaano Ang patrol sa sini nga mga tinion, sigurado tawgan tanay kung sinong gaman sa patrol para sigurado nga pag-arangka naton naka-ready na nga aton patrol sa ila observation report. Kamusta, engineer? Sinong gaman subong sa patrol? Oh. Si Action Alvin? Si Zane? Si Sil ni? Ang sa patrol subong ba gasala-sala kita kay hindi ta ka-intindi kung anong natabot. Balita sa patrol. Si Sil Araguro, ano? Action Sil, good morning. Action na Fred, mayroong ulaman di ako niya agas ng Fred, nagaling Aha. sa nga Medyo pulaw-pulaw kagawa, basa-basa gawa kay gaulan. Te, kamusta ang palibot? Until now, action na Fred, no? May ara sang nga kagabi, nung sa atin, sining mga information man, may ara iban nga mga lugar na, may ara preemptive evacuation na action Fred, no, kapareho din sa maya kabalagnan kasi daw nagbaha ng Japon until now subong station Fred, no, do wala pa gid Japon nagaunpat ini ang ulan, no, kay mahulaw init kada lugar mabundak naman na Fred, no, kagati ang iban dre, no, so gin sa evacuate na lang gid ang iban nga mga malapit sinisak action Fred. But I think so far, no, ang atong ganang kalangitan until now, daw grabe sa Japon sa galong-galumon sila ang trend. Mayo lang ka-hindi man din sila nga madlok sini ang hangin na siyang trend. Makanay-kanay lang man. Yaling kay halos ng kagabi, daw wala gid na unpat. Ini ang ulan nga atong diri na experience siya na siyang trend. Subong aga, malaka-laka. Pag gid katama, no, ang makita naton diri nga mga
tawo nga ara bisagwa sa ilang mga panimalay o kanara sa mga dalan sini usually kung lagaw ulan makita ano tanin may mga nagajogging nagawalking pero sa kay sige gyapon inulan no do ka tawhay do ka hawan-hawan subong sang dalan sa siyudad sa Bacolod kay subong aga daw hindi pa man gid makadamo ang mga jeep no nga nagabiyahe diri sa may siyudad sa Bacolod actually friend no sa mga aga kagati amala na ang interim civil si Japon action friend ng ila sininya notify sa mga cellphones which is daw red na ang rainfall diri sa may Negros Occidental at so far sa bahin sinisang RMO action friend na may nakastandby naman na ang mga rescue team sa Manila na kaging ilaman sila RMO, iban pa ni sa mga kapulisan sa ara sa katapos sa Bureau of Fire Protection man na naka-alerto sini in South Action Fred may mga pagbaha diri sa bay siyudad sang Bacolod ang iban sini nga mga taytay na nagtaas ng tubig but so far tigala pa man siyang reported diri sa iban nga mga barangays nga nag-awas di o kung nagtuto kay tikagya gapon ang tao ba mula alas 9 isang gabi doon hunas naman yung action tribe so that's why ang mga na ang mga suba no hindi gid tanto sini naggata sa tubig kasi subong ang action tribe ang may mga sapa sini no sa pangitaron pero sa gihapon no amula na panugyan sa mga kauturan kung manggid ang mga instruction sa ilang, especially diri sa aton sa Michigan sa Bacolod, yung mga malapit dira sa mga baybay, nga gilayon din sa action friend na magpamati o kaya na mag-aligmat din, especially yung mga malapit sa mga tubig na area sa action friend. Kaya sa subong, nga rin, nagdatudo naman liwat ang ulan, yung mga paktan, kung saan awabunda. So, dapat kung may incursion lang yun sa action friend, no? Aligmat lang yun sa mga malapit dira sa mga baybay o kung suba no kaya daw grabe gyapon at sa subong ang pagulan-ulan diri sa aton sa may siyudad sang Bacolod action friend no but at so far kung hambal sa lang man no ang kalinong diri tawhay na niya ang mga dalanon sini diri sa may siyudad sang Bacolod so action friend mo na ang sa kauturan naton no maghalong gid kagati aligmat diri sa aton sa siyudad sa Bacolod no wala pa naka-announce ni sang suspension of class ay sila naka mga municipalities naka-cities ang nag-announce kagabi pa lamang action friend no so halon din sa aton nga tanan nakag-aligmat gid ang kada isa observation report nga gikan sa Patol ng Action Jill Minardo na sa Blitaw na sa action sa Bacolod Action Radio Radio Philippine Standard Time las 4:17 si Action Jill Minardo galia ang ara sa patrol may ni kay kagahon pa galambiyong na sa pagkuha sa mga balita, impormasyon, observation report sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Puerte no? Wala ya untat ang ulan mo. Sa iban nga lugar ya gabaha na ya. Ang dalan hindi na magyan kay puerte na kataas sang tubig. Diri sa aton ti may ara man pagbaha hindi mo na yung mapunggan basta padayon nga pag ulan masaka gid ang tubig. Amo nang siling ko kuntani kung matinlo lang ang palibot wala iya problema. Inablang makita mo tubig lang kay natural na iya kung sige ulan masaka gid ang tubig. Ang kalain lang taon kay samtang gasaka ang tubig gapuno man gaupod lutaw ang mga basura. Action Radio Philippine Standard Time las 4:18 na. Bangod may mga low pressure area kita no? Ato dito sa Estang Surigao City, Surigao del Norte. Ang shoreline nag-apekto man sa Luzon kag Visayas. Ang bilog nga Visayas, Occidental Mindoro, Palawan upod ng Calayan Islands may ara inig hapon magalumon nga kalangitan nga padayon nga pagtupa sang ulan bangod sang low pressure area kag shear line. So medyo halong lang kita kay wala untat ang paghilibion sang kalangitan. Morning lang kay Georgia Gargasiran una gisaw sa linyada kay Angela Liarte Gayudato good morning kay Ruming Estrabon Hidalanga. Dira sa may
Himamaylan sa Barangay Talaban. Kamusta da? Buo gyapon ng ulan. Kay Toto Alex Buntisa, matugnaw pa ang tubig ko. Ba, nga maligo ka? Sige. Morning at tamyaw ko bata ko Maricon Castillo sa Beirut, Lebanon. Marjorie Castillo sa Hong Kong. Kag Charina Castillo Banaag. Wilson Castillo Jr. sa Lower Bicotan, Taguig. Kag taga-Bangga, Tutong Uno, Barangay Pilisa. Taga-Barangay Pilisada, good morning lang. May lang pag-monitor. Kay Candido Hildore, good morning. Tamyaw ko si Ma'am Banisa Kagdokmat Mayo, Jinky de Alagdon, Ma'am Georgia Gargasiran, kag si Nida Beliote Olarte. Sige. Kag si Toto Alex Mutisa, ginatamyaw yaman, kag si Milili Oligo. Dira kay, ano ni? Okay. Kay Jose Munuan, monitor from Pandanbil, Hinigaran, niya kapita. Salamat, gid. Kay Rotsel Ibanghilista, maulanon nga kaagahon. Amo-amo, wala unta ta pagtupa sa ulan. Kay Huma Lumina, good morning man. Kay Milvin Pinyapel, kay Roger Benito, watching from North Cotabato. Shout out lang Magbanwa family dira sa Purok Basay. Dira sa Purok Basay, Barangay Bantayan, Kabangkalan. Sige. May lang nga pagmonitor. Kay Gabi Hipilga. Kay Bobby Hipilga. Kay Teresa Ases, good morning man. Dira kay Joaquin. Kay Joaquin, baga agaw siya. Daril Cuarico. Ga talabid-tabid lang abi. So kung magtalabid-tabid siya, mabudlay basahon. Amo na nga antipara na pero ginasiding pagyapon. Si Judge Nap Diamante gabugtaw na niya. Kay Betty Lao sa Bidalbagan, good morning. Si Pareremia Saruyo, kamusta ka? Si Toto Raul Alibuga, dagaladlad ka na pamahaw mo. Si classmate Efren Pumpirada, kag classmate Nitz Alarcon, good morning sa inyo. Si Pare Kidet Pabon, kamusta ka na? Si Pare Erning Hurillaga, bugtaw na ni. Si Pare Istoy Kiridew, gawaking-wuking guro. Si Richard Kagtuto Binos, good morning. Si Ruben Tampos, Kabab Francia, good morning sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa aton, tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Oy, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk,
because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga na muna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on.
Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataan
itaas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka. Ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan. Gracia, siling ni Dr. Ana Maria Laarne Purnan, head sang CDRRMO, nakalirtong opisina, kag nagapadayon ang monitoring sa lakat sang panahon. Pinapahibaluman ang mga barangay kag gintugyanan ang mag-preposisyon man sa mga food packs kag mag-augment sa syudad kung kinahanglanon. Amo na ya, kinahanglan sa tion sang mga kalabidad
laging handa kung sa Boy Scout pa. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na, kay Arbik Artosilia, nagamonitor sa Barangay Alianza, Siyudad Sambago. Kapita, salamat gid. Si Ana Sinuro Araman. Si Julpa Caritatibo, tamya ko na Bindol Family John kag namay sang Luna Street, Iloilo City. Good morning kuno kay Pastor Joel Sigero kag Mrs. Jing Sigero. Kay Pastor Joel Sigero kag Mrs. Jing Sigero, good morning. Kay Crisilda Balindis Iman, monitor sa Panglao, Bohol. Wala untat ng ulan dito sa Ilaman. Si Utay Benedicto, ari man siya monitor sa Victorina Heights Subdivision, Mansilingan. Maulanon, mabugnaw, along sa baha, kag sa kawatan. Kaya mo ako ng paborito sa mga kawatan. Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung ano man ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamugid nga sarap. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
patuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na
ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata. Amo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang purok kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat dito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man nga sabahin sa Senado bilang counterpart sa ginaduso nga kasuguan. Balita gikan sa Provincial Capital, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na kay idilaos na kag Nanay Sabil sa Victorias. Good morning. Kay Nico Dukumal Mayo, good morning. Subong man kay Doy Artor. Kay Doy Artor, good morning. Kay Talitanit ni. Ano? Oh, sige. Kay Midilin Pasite. Watching from Barangay Binubuhan, Bago. Tamyaw ko lang. Pasite Family. Kay Maria Lini Guanson Hulagay, good morning. Sila ni Armida kag Iba Guanson sa Barangay 2 Isabilag Monitor Subong. Kay Nancy Garcia, mangkot ko ang syudad sang Victorias, may ara klase ayan o wala. O si Saon tenakaron. Kay Imbong Jucampo sang Maaw, good morning man. Kay Rosano Miranda, good morning. Nagamonitor siya sa Silay. Subong man kay Sally Repiki Tabasin, morning. From Kalubang, Ilog, God bless. Sige. Mayo lang nga pag-monitor. Baka damo sa ginpadala mo, isa-isa lang para makasulod ang iban. Kay Roger Burgos, good morning. Tamyaw ya Mama Winnie Giray Burgos sa Barangay Canmuros, Binalbagan, kag sa pamilya Burgos, San Agustin, La Carlota. Always gid naga-monitor. Kay Barani ni Rico, morning.
Tamiyaw kubukay aming Opsima Gingging Perez Consing Baran, alin kay Nini Rico Baran sang Sitio Pait, La Carlota City. Kay Juart Mandagit Tones, good morning man. Taga Himamaylanda, good morning. Subong man sa Gimaras nga naga-monitor karon nga kaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Balik ako pagkatapos ini. Magbisita sa Ayala Malls Capital. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaspila pa sila tanan. Sila tanan gaspila sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo
ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Hintay o timing gid. Matugnaw ang panahon, padayon ng kakulan-ulan, kapit-kapit kita. Kagkon kape ang paggambalan, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract ang aton rekomendasyon. Nagapangapi na bukos. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, Las 5. Aber, diri kita pasudlon tang report sa puwersa sang aton kapulisan paglutang sa security guard sa barangay Takuling padayon pa ginausisa sang kapulisan trabaho bilang security ginalantaw motibo sang insidente. Pulis Balita. Detalye upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Friend. Report kay sa Bacolod City Police Office para yun pa ang investigasyon sa Police Station number 6 angot sa paglutang sa isa ka security guard nga nadestino sa Bredco Port nga nagresulta gid sa isa ni kamatayon. Kung imo Action Friend padumduman, Martes ang gabi sa gintiro si security guard Joser Haravilla, 51 anyos, sa Porok Planeta, Barangay Takuling, dira mismo sa may dalan Mercury, Puente Villa sa Division, sakop man sa mga barangay. Nagresulta ini sa kamatayon sa biktima Action Fred matapos ka nakaangkon ini sa nagkalaing nga igo sa lutang sa Siningarawas gamit ang kalibre 45 kag 9mm pistol base sa basiyo nga na-recover sa eksena sa insidente. Suro sa kay Police Captain Dax Santillan, hepe sa Police Station number 6 Action Fred, isa karon sa mga gulo nga ilan diri ginausoy ang posibilidad trabaho ni Haravilla bilang security guard sa Bredco Fort. Posible may naakig o kung may kontra ang biktima. Rason ko nga ngayon siya ang ginsundan sa Martes ang gabi pauli sa Sini Polian sa diindra manatabo ang insidente. Duha ka mga persona ang ginalantaw, naghimo sa krimen, sakay sa isa ka Toyota Innova nga karon gina-double check pa sang aton sini kapulisan pagi sa CCTV. Yari ang palayag sang hepe sang Police Station number 6. So, since natabo ang incident, sige kita pa dayon gyapon sa pangisisa, no? Investigar. Gusto ginaton matukiban gyapon ang pamangkutano nga makasulbar sa kaso. Kato dito ang asawa mismo, gindala tadi ginistorya naton sa opisina ta, ginistorya man personal ni City Director naton, no? Para makapatahan pagid sang makatatag sa aton sa impormasyon, no? Makatag background kung natabo ang incident. Kung basiya naton sa nakuha ang basiyo sa crime scene, may nasuspetsahan ka kalibre 45 kag sang 9mm. So, with that siguro, action tanay nga posible hindi nang bubuo sa dawa nga atong suspetsado. Ang basiyo sa nga nakuha natin sa crime scene, video hindi magmubo sa 5 ang nakuha. So, aray naman, preparado naman siya sa i-submitan na natin sa
certified lab puro examination. Gusisa, napunto sa hospital, siling ko ganit kanil na ganyo pang pamilya nga magpa-autopsy para may official kita nga report na basihan. Pero mabasi kita sa injuries niya nga na-sustain sa lawas, hindi man magnubo sa limasar ang igo niya. O mara kung nanto-noto ng mabasiyo nga napaserya kung ang igo yung sa lawas, do ang ginagigid. Kung basihan naton ang igo niya sa lawas, do makasiling atamay kainit, pero nevertheless hindi naton ma-conclude. Conclude talaga sa kung makakadalong kagita sa halin sa pagkatabo sa insidente, no, nga nagamusisa kita sa insidente. Ang atong ginasunod nga posible motibo, sir, ini siguro ang work-related na mga conflict bala sa nature sa trabaho yung security guard. So, ang muna nga mga bagay siguro nga ginamatamata, ginamon, katilip kayo na padalman sa. So posible may nakaaway siya sa iyadra ginadutihan o kung ginaobrahan? Yes, sir, amo na nga itong gina-assume na as of now. Pero kung may matutulan kita na ibang na bagay, isaga na nga palumangot. Diba, so kung may ibang tagid. Action Fred, si Police Captain Tax Santinian, hepe sa Police Station number 6 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magbanong nag-report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Mabudlay man mo, lubaron ang kaso kung hindi ka makakuha sang tuman nga ebidensya. Ang pinatyanay, hindi gid mapaiway. Bisan anhon mo, hindi ka pakapakot yung pinsar sa tao eh. May mga personal yang mga away-away kung kaisang pila naton ka mga utod, di ang matabo sina, wala pasensya, ang sentensya, patyon. Daw hindi amuno. Ang pagpatay sa tao daw, kahapos na lang subong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Ang aton mga kauturan, nagapamangkot padayon na. Kung bala may klase, tawagan tala na karon ang alkalde. Siling niya Kesia Pedales ga pamangkot siya. Si Ana Sinoro, ari man siya sa Lagrana La Carlota Compound. Sige, good morning. Kay Silvano Teresa, morning. May class ang Bacolod. Damo ga pamangkot. Kay kapon wala klase. Kay Jinky de Alagdon, morning kuno kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo, Dokmat Mayo, Mamalulit de Alagdon, Papa Joe Alma Uligon, Noel Amar MG Season, kagtanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Sige. Kay Sinika Mahilom, good morning man. Kay Carlos Gulaher, morning. Tani, daw wala gyapon sang klase diri sa Bacolod. Okay. Kung ako ya pasugtan, hindi ko pagplakasiyon ng kabataan, kaya delikado mo, wala untat na pabubo sa ulan. Ay, ho. Kay Ray Edward Estupa, good morning, pangapita. Kay Eden Biloso Galas, good morning man. Nya may class. Damo ga pamangkot kon may klase o kon wala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Ari ho, ang pamangkot ninyo, ang suspendido ang klase, tob-tob, karon nga adlaw, Enero 12. La Carlota City, halin sa kindergarten, tob-tob sa high school. Ang siyudad Sambago, preschool, tob-tob high school. Sa San Carlos City, all level. Sa Talisay City, tanan nga level. Sa Isabela, tanan nga level. Amo na ang suspendido ang klase. Wala pa makapagwa ang siyudad sang Bacolod. Di kahapon niya wala klase, wala takabalokon, padayunon ang wala klase dire sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Oy, magmighty C kamo ang alkaline nga vitamin C. Proteksyon ninyo ini sa trangkaso, ubo, sipon, hilanat, alerge,
palanakit sa kalawasan lagi dabay subong nga hindi maayong panahon. Perti katugnaw, adlaw gabi, ti kinanglan may proteksyon kita. Kinanglan nyo na ang Mighty C, ang alkaline, nga vitamin C. Ari pagid, may glukoma ka, katarata, daw Mahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa kay Eden Biloso Galas, kay George Madrid, good morning, monitoring sa siyudad sang Cadiz, baha di subong sa parte sang Barangay Luna, maghalong gid baha didto sa ila. Kay Ray Edward Estupa, good morning man, baha naglino sa iban nga lugar. Kay Helen Isko Sarita, good morning. Shout out ko da kay Nanay Lita Magulada, Panoy Sarita, nagapangapi subong, salamat gid. Halin sa Murcia, taga Murcia da, good morning. Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Balik ako pagkatapos ini. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya ga ano sa inyo. Apin mi permedi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko plate gamay lang nga bagay mo lang. Go lam sa kuno sa imo cellphone sa imo. Lam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit no. Pero sang last time ginabantayan no gid man ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano nang ako maghulam. May pigado tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra
Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpor. Naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 36-5. Una nga bula resulta 36 kag 5. Second draw 7-20. Ikadua nga bula resulta 7 kag 20. Third draw 2-31. Ikatatlo nga bula resulta 2 kag 31. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 17,942,381. Ang jackpot 17,942,381. Kombinasyon in any order 45, 15, 31, 29, 20, 30. Kombinasyon sang 645, 45, 15, 31, 29, 20 kag 30. Saylo kita. 655 ang jackpot 29,700,000 ang jackpot 29,700,000 kombinasyon in any order 39 43 18 7 29 52 kombinasyon sang 655 39 43 18 7 29 kag 52. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22 na. Kay Emilio Sigumpanda morning nagamonitor sa Estepania. Kay Bing Bagatila Liugo Tamyaw kay Marieta Sulinap kag Buroy Rodriguez sang Carmila Talisay. Si Manju Arniho Arisyo, Tamyaw Corodolfo Escoltor, Bukol Umanya, sang Pakol Bago City. Kay Adriana Lanyuhan Mendoza, good morning.
nagamonitor from Paranaque City. Shout out ko sa pamilya sa San Jose, Salong, Kabangkalan City. Tamyaw, kanday Gisere Andalusa. God bless. Sige. Si Utay Benedicto, tamyaw kay Kapitan Sergio Libre sa Barangay Manlocahok, Sipalay City. Nagapangapi, nagamonitor adlaw-adlaw sa program. Salamat gid. Kay Salvador Tanalion, Kapitan Nitib. Tamyaw ko Sophia Angel Tanalion, watching live sa Pontevedra with love. Baw ang Barkitray, bari sila si Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, kag Antonio Yulo. Good morning sa inyo. Kay Roby Argente de la Luna, morning kapita, lubik kag Roby de la Luna. Kay Marilo Beltran Camento, good morning. Kay Lourdes ukon kay Luila Siason, good morning. Kay Melinda de Meren, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Arian na yo. Luyag ka mag-relax agud magsaka ang inyo energy level. Aber, kape-kape kamo. Kag kon kape ang inyo ginapangita, DTX Coffee Mix ang pangita. Sa DTX Coffee Mix, may superior antioxidant, lakip na liso sang siya, kag extract gikan sa ampalaya, sa tag sa kasasye, sa... For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa sadtupa, subong kang mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa aksyon radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mga buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kag dala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itlogan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlogan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Cinco 34 na pasudlon tang report sa City Hall, Bacolod maghatag kuno sang 3 milyones financial assistance sa organizer sa Bacolodiat Festival 2023. Balita City Hall. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale. Good morning, Action Friend. Mayara sang 3 million pesos nga financial assistance ang igahatag ang Bacolod LGU sa organizers ng Bacolodiat Festival 2023. Ginpahayag ni Bacolod Councilor Jason Villarosa ang chair sang Committee on Tourism na aprobahan na sang SP ang ining bulig nga igatugyan sa organizer bilang donasyon. Pagpagapermahan pa ni Mayor Abby Benitez ang Memorandum of Agreement. Sulo sa konsehal, damlag lang nagsapol ini kay Bacolodiat Chair John Stephen C. nga nagpalambot si Action Friend sang pila pa ka makinahanglanon angot sa approval sang road closures kag ang assistance ng syudad. Ang festival ang paghiwaton sa babot nga Enero 20 to 22. Subong nga tuig pag-ausaron ang Bacolod City Government Center grounds sa the Upper East sang Mega World bilang mga festival sites. So far okay naman ko no. There are just few kilalanon nila sa halin sa aton sa syudad sa SP, most especially sa SP ang approval sang road closures and ang assistance nila gina-follow up naman nila which is worth 3 million pesos. Nabatian si Bacolod Councilor Jason Villarosa. Life Extension Coffee Mix maka-aksyon ang pinakaunang ready-to-drink coffee nga mayara sang vitamin D3. Sa kada sachet ng Life Extension Coffee Mix nga atong ginainom, mayari ini siya sang 200 ayo nga vitamin D3 nga makabulig pabaskog sang aton nga immunity. Life Extension Coffee Mix mayara man sang reishi mushroom extract kag mangosteen fruit extract nga dako ang mabulig batok sa mga toxic substances. Gani ano pang ginahulat nyo, mag-switch na kita sa Life Extension Coffee Mix. May kape ka na, may Life Extension Vitamin D3 ka pa. Kag syempre, hindi man pagkalimtan ng Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 nga dako ang bulig para malikawan ang heart diseases kag ining napamatud-an na sa madamo nga clinical trials. Life Extension Vitamin D3 dako man ang mabulig panubos sa posible risgo sa pagtubo sang balatian ng cancer sa aton nga lawas base man sa mga publish nga pagtulon-an. Life Extension Vitamin D3 ang number 1 brand nga vitamin D3 nga gina-recommend sa mga medical doctors sa Pilipinas. Gani Life Extension Coffee Mix sa Life Extension Vitamin D3 pwede mabaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson City, Bacolod City kag sa mga butika. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Philippine Standard Time, las 5:37 na. Kay Marilo Beltran Caminto, good morning. Kay Luila Siason, kay Melinda De Meren,
si Paralin Tortusa. Mangkot lang ko may klase sa Bacolod. O sige, mamangkoton ta na karon ang syudad sa Bacolod. Kay Richel Rilatos, good morning. Kay Melinda Hopilio. Kay Chupilo Espanola Jr., good morning. Sa Tagda Suntri, Hinigaran. Kay Miniel Escare Biatingo, good morning. Kalabanan ng pangkot ko may klase, no? Ang wala klase, ginlawag ko na to. Kay Chao Esrabon, dira kay Arlene Anerdes, gamonitor kami. As lang kung may ang college, kung may klase sa La Carlota. Ang La Carlota, kina wala klase, ang dono ko sa college, ha? Kay Nimpa Ibanez, good morning. Kay Bilini Pamusino, kay Billy Albay, monitor kami sa Purok 2, Barangay Lagran. Radio Philippine Standard Time, 5:38 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Hoy, Pang, to palala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo,
pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sino man nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya Time la 5:51 pipilalang kablater entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Kita kay Aksyon ni Zel Minardo. Aksyon Zel. In standard time la 5:52 na si Iba Bangyaw mangkot ko may klase sa San Enrique daw wala sa listahan ko basi may klase. Kayo si mong Cal Turilla kay Eljan Cabudillo Paburada, good morning man. Aber, Aksyon Sale.
Action Fred, nagtambok sa 34 milyon pesos ang valor ng drogang nakumpiskar sa isa ka street-level individual matapos ini ang positibo nga nabaklan sa drug bypass operation sa Bacolod City Police Station 2 sa Purok Cagaycay, Barangay 2 sa siyudad ng Bacolod. Ginsilala ang naaresto nga si Omar Manaay, 25 anyos, wala sang trabaho, kag residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa possession sang suspect ang 15 ka sachet sa ginasuspetsahan shabu nga nagabugat sang 5 gramos. Din kumpirma man ni Police Captain Junito Pastrana, hepe sa Bacolod City Police Station 2 nga ini ang unang higayunan na nadakpan ang suspect kag madugay na nga ginamonitor. Sa karon preso ang suspetsado sa Police Station number 2. Balita gikan sa patrol ni Miss Action Ville Minardo, una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Balik ako pagkatapos ini. Araw-araw, lahat tayo ay exposed sa mga free radicals gaya ng kemikal, polusyon, stress, and unhealthy lifestyle na siyang sanhi na And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start?
Gaskila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Mm. Parang kay siling ko, hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo. Kay siling ko sa ila, ang Ginoo, may ginatigana, gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasin ko po, buot nga mo pirme, para nga, kag ma-pray ka mo nga, ang kinanglanon nyo, ihatag sang Ginoo sa inyo. Kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinang Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.